Magasugod naman ang tagtaganay sa ang tag 5,000 pesos nga cash assistance sa sa Department of Social Welfare and Development sa pila ka mga qualified tricycle driver sa Banwa sang Haniway, Iloilo sa Abril 23. Sa interview sang Bomba Radio kay Haniway sangguni ang bayan member James Ian Adelantar, iyagin pahayag nga maid-idgid ang nangin screening sa mga requirements sa mga benepisyaryo sa nasambit nga subsidiya. Inibangod sa pila ka mga report nga mayara sang iban nga mga driver nga nakakuha na sang ayuda sa iban nga mga banwa. Nahibaluan nga yara sa 1,027 ka mga driver ang nangin kwalipikado sa Haniway sa amo nga cash assistance halin sa gobyerno. Ginpakigbahin man ni Adelantar nga mismo nga cash ang ilang nga pagabatunon kag indi coupon. Nagpangabay man ini nga mayara pa sang masunod nga batch kung tani nga paghatagan man o kung maghatag man sang kaangay nga bulig subong nga mataas sa gihapon ang presyo sang gatong. Kay may posibilidad abi ang iban sini sa ila nakakuha sa iban nga banwa o kung check sa DSWD may mga disqualification o kung may mga double entry. May schedule na kita dire sa banwa sa Haniway sa may April 23. We base nga daw ang aton payout. It will be a whole day payout from 7 a.m. sa Barangay Golgota Gym. We are hoping there will be a second batch sa Banwa kang Haniway na makabaton sa subsidy.